Kaagyari naman ang pagpa-good vibes napon sa inyo para sa siningang weekend. Nakahibalo ka mo ba lang nga pwede ka makapamunit sang isda malapit sa tiilan sang bulkan Kanlaon? Yes, insakto ang nabatian mo. Pwede ini matabo nga nagapamunit ka. Samtang nagaatubang sa katahom sang view sang bulkan Kanlaon. Kung gusto mo lang yang magkaon, o kung kang hindi kayo mamunit, pwede sa gihapon. Kung gusto mo yang magpahulom sa swimming pool kay nainitan ka, pwede gid. Initanan sa isa ka bago nga tambayan sa banwa sang Moises Padilla. Bisitahon tabuas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Kag, nagsugod sa isa ka school project nga tudloan sa isa ka estudyante ang mga ginikanan sa pagpananom sa ilang ugsaran karon nagapadayon pa bisan nag-graduate na siya. Ginadapt man sa mga LGU ang iyang sistema ganit dako nga bulig ini sa mga pamilya nga nangin benepisyaryo niya. Ang ini naman nga istorya sa pagkabaganihan sa Sunday at 10 a.m.